Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, Lasay skin sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Duang patay sang pilason sa enkwentro nagluntad sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kag bulubanta siyam ka miyembro sang NPA sa may Purok Galaupan, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Sunod kay Major Senon Pansito, ang spokesperson sang 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Last 9 sing Agas ang unang naka-enkwentro sang militar ang nasambit nga rebelde nga nagresulta sa pagkapila sang duha ka militar. Nga gilayon man gindira sa hospital sa Bacolod City apang gindeklarar nga dead on arrival ang isa, samtang stable naman sa karon ang kondisyon na sang isa pa. Sulo kay Pansito, samtang nagapatigayon sa combat operation ang iba niya katapos ang militar. Liwat nga na-enkwentro ang pareho grupo Las Jess kinasing aga nga nagresulta sa pagkapatay naman sa isa ka miyembro sang NPA nga tubtub karon wala pa sang identity. Na-recover sang militar ang 7 ka backpacks nga may unod nga kagamitan sa karon parayon pa ang hot pursuit operation sang Army. Gin-deploy na sang 303rd Infantry Brigade ang 6 ka mga Army nga mag-augment sa contact tracing teams ng syudad sa Bacolod kasunod sa pagsaka sa kaso ng COVID-19. Sunod kay Colonel Inocencio Pasaporte, commander ng 303rd Infantry Brigade, ang 6 ka mga personnel ang may eksperyensya na sa contact tracing matapos nagpangalagad man sa syudad tinalikdan nga tuig. Dugang pa ni Pasaporte, sang 2020, 2 ka mga team ang ilagin padala sa Bacolod pero sumong isa na lamang katimbangod ang iban nga personal ay naga-schooling kag pila sa ila ang gin-deploy sa iban nga lugar. Ginpayag ni Pasaporte nga nagapadayon man ang loudspeaker operations o kon rekorida sang 303rd IB sa mga barangay sa Bacolod. Samtang ginpahayag ni Pasaporte nga wala pa sila sa may nabaton nga mando angod sa posible pag-deploy sa medical army sa Bacolod. Sa dugang pang balita lokal, ginpaidalom sa grander lockdown ng Pulok Super L, Barangay Pandanon, Banwasang Don, Salvador Benedicto, Condiasbin, Negros Occidental, umpisa subong adlaw Miyerkules. Inibangod sa pila ka mga persona nga nag-positibo sa COVID-19. Ginpatuman sang banwang lockdown agud malimitahan ang pagwa sa mga pumuluyo kag mapunggan ang paglaptas ng virus. Sa paibalo nga ginpost ang Don Salvador Benedicto official Facebook page, ang lockdown magalawig sang 3-5 kadlaw. Apektado ang 113 ka mga panimalay samtang nagapadayon man subong adlaw ang contact tracing. Sa datos ang Provincial Incident Management Team na petsan Hunyo 8, 2021, ang DSB ang may 2 lamang kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Naka-record ang syudad sa Cadi sa Negros Occidental na pinakadamong kaso sa COVID-19 sa sulod lamang sa isa ka adlaw. Sunod kay Mayor Salvador Escalante Jr., 26 ka bagong kaso sa COVID-19 ang na-record sa Hunyo 8 sa diin magpamilya ang kalabanan ng mga nagpositibo. Sa karon 105 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad. Angod sini, liwat ginpahanumdum sang alkalde ang mando sa National Interagency Task Force kay ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat kansilahon ang tanan nga mga party celebrations kay limitahan ang iban pa nga mga aktibidad nga masami ang ginahalinan sa pagdamo sa mga kaso. Ginpanawagan man sang alkalde sa mga kadisnon nga magbakuna sa tion nga mangin available na ang COVID-19 vaccine sa syudad. Ginarekomendara ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang pag-file sa nagakaigong nga kaso batok sa terminated job order nga nagkuha sang video sang skandal sa sulod sang Social Development Center kon SDC. Ini pagkatapos man sang consultation ni Espino, chair sang Committee on Police Matters, supod si Councilor Ana Mani Palermo, ang chair sang Committee on Children and Women, DSSD kag SDC. Suno kay Espino, ila na istorya ang persona nga nagkuha sang video pero nagpamalibad gay palayag ang iyang ngalan na. Ginpayag man sang konsehal nga magluwas ang nagkuha sang video, posible pasakaan man sang kaso ang persona nga nagpalaptas sini. Isa sa mga rekomendasyon ni Espino mo ang hindi mag-assign sang job order sa SDC hag mag-deploy sang career personnel.
Nagpasar ang sangguniang panlungsod sa syudad sa Bacolod sang resolusyon nga nagapangabay sa City Legal Office nga i-update ang sang konseho o kung ang konseho angot sa gindangatan sa investigasyon sa pagpanapas sa puno sa Dalan Araneta sa Bacolod Old Airport. Ang resolusyon gin-author ni Councilor Carl Lopez, ang chairman sa Committee on Environment, kag gin-aprobahan sang konseho. Sunod kay Lopez, base sa iya pagpangusisa, kinahanglan nga tapson o kung kinahanglan gid man nga tapson ang puno bangon nagatuga ini sang road hazard sa publiko, bikers o kung mga motorista kag nag-aapekto man sa drainage sa lugar. Ginpahayag ni Lopez nga luyag sini nga makita ang report sang CLO antes maghimo sang konklusyon kag malakip ini sa record sang SP. Sa madumduman, naka-issue ang Sentro Bago sang tree cutting permit para sa pagtapas sang pila ka puno sa DPWH Bacolod District Engineering Office nga mayara sang proyekto sa lugar. Tubtob sa karon, nagapabilin nga suspendido ang proyekto sa DPWH sa lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time, KBC Plus, mga ka-aksyon na boost your immunity with KBC Plus. Gid lamang sini. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi manang.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita national. Nagpangabayang Octa Research Group sa gobyerno nga magpadala sang health workers kag kagamitan sa Mindanao nga nagapangatubang sang pagsaka sang COVID-19 cases nga ginalantaw magalawig sang isa ka bulan. Suno sa Octa Research Fellow Guido David lakip sa mga lugar nga may pagsaka sang COVID-19 cases amo ang syudad sang Davao, South Cotabato, General Santos City kag Cotabato City. Suno kay David, very concerning ang nasambit nga mga lugar matapos ang mataas ang rates ng nasining hospital utilization, hospital occupancy kag ICU occupancy. Ginpahayag naman ni Ranjit Rice ang Okta nga nagmabag down ang hospital kung mayara sang significant nga pagsaka sang COVID-19 cases. Ginaduso sa isa ka health advocacy group ang global patent waiver para sa mahapos nga access sa COVID-19 vaccines kag sa handom nga makaumpisa man sang produksyon sa bakuna ang Pilipinas subong nga nagapabilin ang pandemya nga nadulot sa COVID-19. Suno kay Dr. Joshua San Pedro, ang co-convener sang Coalition for People's Right to Health, ang temporary exemption sa pila ka obligasyon sa idalom sang Agreement on Trade-Related Aspects of Intellectual Property Rights sukon TRIPS magatugot sa Pilipinas nga mahapos nga maka-access sa bakuna. Patag pa ni San Pedro, hindi man mangina madali ang TRIPS waiver apang makonsiderar ini nga unang atikang kag para maganyat ang madamo nga local manufacturers para maka-access sa kaangay nga mga teknolohiya. Nagligad nga tuig sang ginduso sa World Trade Organization sa South Africa kag India ang global waiver bilang patent protections para sa COVID-19 vaccine sa tuyo nga mapadamo ang local production kag delivery sa mga pigado nga nasyon. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga kinahanglan magpasa sa Pilipinas ang quarantine law nga magahatag penalidad sa mga persona nga naglapas ng isolation protocol sa baylo nga pasakaan sa kasong murder. Ginhimo ni Roque ang palayag matapos paboran ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga kasuhan sang murder ang quarantine violators. Suno kay Roque ang kaso nga murder nagakinahanglan sang ebidensya nga may intensyon ang isa ka tawo nga magpatay hagang kwalipikado nga circumstansya hindi lamang mapamatud-an kung ang carrier sang virus nakalaton sa iban nga persona. Ginpahayag man ni Roque nga hindi ang rason kung nga kinahanglan sang laiagod may legal nga basihan para pasabton ang mga nagalapas sa minimum health requirements. Ginatunan sa karon sang gobyerno sa Pilipinas ang pag-usar sang coal-fired power plant sa Mindanao kasunod nga ang nasyon target nga mapaayo ang mas renewable energy sa palaabuton. Suno kay Finance Assistant Secretary Paula Alvarez, ang plano sang gobyerno nga magkambyo sa hydropower amo ang magaganyat o kun nga makaganyat
ang mas madamong investment sa rehiyon. Dugang pa ni Alvarez, nag-istorya ng Finance Department sa Asian Development Bank para sa pilot Coal Replacement Fund. Sa balita, sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon sa may mga fatty liver mag DTX 500 mag Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is... Time. Inyo na batian ang kabugusan ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Hunyo 9, tuig 2021. Salawat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Good morning! Nag-coffee ka na ba? Balita. Komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon